Si Jacob kag ang iya panimalay nagbiya sang ila lugar tungod sang tigulutom, kag nagpuyo didto sa Ehipto. Miara siya kabataan kag kaapuhan, kag nangin isa kadako nga pungsod. Sang matulupang dansang hari sang Ehipto nga ang mga Israelinhon nagadamo, ginhandom niya nga kontrolahon sila. Gani ginhimo niya sila nga mga ulipon. Dali niyo dira. Si Paraon wala nagakinanglan sa mataman ni ulipon. Tubig! Kinanglan ko ang tubig! Kalma lang. Kalma lang? Kinahanglan mo ang kusog. Paano mo mahambal nga magkalma, Jukobid? Kung kada adlaw ginahanot kita agud magmiserable tungod sang ila kapintas? Dumduma nga ang ato mga kaliwat ang ginpili sang Diyos. Hindi mahimo sa amulang sini magatapos. Nasiga. Wala pulos ang mga tigulang nga mga tao nga wala obra. Kag ikaw, hindi pa uyangi ang oras sa wala pulos nga tao. Moses, hindi magkabala ka anak ko. Ang Diyos magabantay sa aton. Dawano katahom sang syudad nga aton napatindog paagi sa bulig sa mga Israel non. Ginoo ko nga haring Paraon. Nagapati ka na nga maging maayo sila nga galamiton sang aton pungsod. Oo, pero isa man sila kapamahog sa aton. Kinahanglan mapadayon naton ang pagkontrol sa ila bilang mga ulipon. Agod hindi sila makatipon sa kusog sa pagtindog batok sa aton. Kagano ang ginapaminsar mo, Ginoo ko? Ipapatay ko sang tagsa ka bata nga lalaki nga Israelinon nga matawon. Oh, O magapadala ako sang mando sa akong katawhan nga tanan nga mga bata nga Israelinhon ipanghaboy sa suba. pagka tumanon sa mga tao ang mando mo, Ginoo. Oh, tulog na palangga ko nga bata. May bata ba lang? Maghipos ka, Moses. Miriam, Aaron, dalan nyo ang iniutod sa pihak nga kwarto, kag pahipusa siya sa paghibit. May nabatian ako nga bata nga naghihibi. Kung lalaki siya, akon siya yaboy sa suba. Bata? Aba, wala kami sang bata diri. Sige. Pero pag nahibalaan ko nga may ginatago ang mo diri nga bata, sa ngalan ni Paraon, pagapatyon ko siya. Ano ang himuon ko? Ano ang himuon ko? Hindi ko mahimo nga taguon pirmi ang pinalangga ko nga Moses. Dala diri ang basket. Miriam, pabilin ka diri subong. Agud nga wala sang matabo sa imo utod. Oh Moses ko, taguon ko ikaw diri sa katigbawan. Palangga ko nga bata. Sa sinaman nga adlaw, nagdulhog ang anak ni Paraon sa suba agod magpaligo. Ano bala ina? Dala ina nga basket sa akon. Bata? Isa ini ka Israelinhon.
Kaluluoy nga bata, kagwapo sa iya. Ginhatagan ako sang bata halin sa suba. Saguron ko siya kagkabigon nga akon bata. Ikaw, bata nga babae, lakat ka kag magtawag sa manugbantay para sa akon bata. Gindala ni Miriam ang iya kaugalingon nga iloy sa bata ni Paraon nga babay. Ginatipan niya si Moses samtang gamay pa siya, kaginangkon ini nga bata sang anak ni Paraon. Siya si Moses nga Israelita kag nagdako sa palasyo sang Ehipto. Isa ka adlaw sang si Moses nagdako na, nagwa siya sa pagtan-aw sang mga nagaubrang Israelinhon. Ang mga Israelinhon nagantos sa mapintas nga pag-ulipon. Ginapamahulay sila kag nagaugayon sa pagpasan sa mabugat nga mga tisa. Kag sa sulod sang ila tagipusoon, nagahibi sila sa pagpangayo bulig sa Dios nga luwason sila. Kag ang Dios nagpamati sa ila. Ikaw, matamad nga ulipon, tindog. Hanot kag kastigo makatudlo sa imo kung paano magtrabaho. Sang makita ni Moses nga ginakastigo sang gwardya ang Israelita, naakig siya kag iya man gin kastigo ang gwardya tubtob nga napatay. Dayon, ginhadlukan siya kay basi silutan siya. Gani, nagpalagyo siya sa duta sang Ehipto. Naglakat si Moses pakadto sa Midian, kag didto nangin isa siya kamanugbantay sang karnero. Nagpuyo siya sing malawig upod sa panimalay ni Jethro, nagpangasawa, kag nakaangkon sa mga kabataan. Ano ini? Moises, hindi ka magpalapit. Ako ang Diyos ang imo amay, ang Diyos ni Abraham, ni Isaac kag Jacob. Nakitaan ko ang pag-antos sang akon katawhan sa Ehipto. Nagpunsad ako agod nga dalon sila pabalik sa ila pungsod, ang pungsod sang Kanaan. Kag ikaw ang ipadala ko kay Paraon, agod pagwaon ang akon katawhan sa Ehipto. Apang, sino ako nga magaluwas sa mga Israelinhon sa Ehipto? Magaupod ako sa imo, agod mahilway ang akon katawhan. Pero ano ang himuon kung hindi sila magpati sa akon? Wala ko gani mahibalaan ang imo ngalan. Ako, ihambal sa mga katawhan sang Israel, nga si Yahweh ang Diyos sang ilang mga katigulangan. Naghambal nga luwason niya sila sa mga nagaulipon sa ila. O Ginoo, Yahweh, Ikaw ang maghahambal kay Paraon, kag iya kamo pagkapalakton, kay akon gamiton ang akon gamhanan nga kamot batok sa Ehipto. Ginoo, kahibalo ka gid nga hindi gid ako maayo maghambal. Moses, hindi ka magkahadlok. Tungod magaupod ako sa imo, kag ako ang maghatag sang inughambal mo. Palihog, lain na lang ang ipadala. Moses, ang imuotod nga si Aaron, maayo maghambal, ipadala ko siya sa pagbulig sa imo. Aaron akon utod. Nalipay ako nga nagkita ay kita. O Diyos sang adlaw, pasilaki sang kainit ang akon pungsod. Gamhanan nga Diyos sang suba, paulan ni ang amon katamnan agud hindi kami mawad-an sang kalanon. Ginoong Paraon,
Duha ka Israelita ang nag-abot kag gusto nila makighambal sa imo. Duha ka Israelita? Kag ano ang luyag ihambal sang mga ulipon sa akon? May mensahe kami nga halin kay Yahweh, ang Diyos sang Israel. Palakta ang akon mga katawhan, agod nga simbahon nila ako sa kamingawan. Yahweh, sino siya? Wala ako sang nakilala nga ngalan sang Diyos kaangay sina. Kag hindi ako magpasugot nga ang mga Israelinhon maghalin sa Ehipto. Balik na sa inyo obra. Ining mga Israelinhon nga ulipon nagaumpisa sa pagtinamad. Oo, Paraon, matuod na. Hambali ang mga bantay nga hindi pagtagaan sang dagami sa ila pag-ubra sang tisa. Pero paubrahon mo sila sang pareho man gihapon kadamo nga tisa. Mangin masako sila sa ila ulubrahon na hindi na sila maghatag tion sa duha nga ina. Maayo gid, Ginoo ko. Wala nyo malambot ang kadamuon sang tisa nga kinahanglan kahapon. Kag subong nga adlaw wala man gihapon. Paano namon malambot kay wala ninyo kami ginhatagan sang dagami pag-ubra sang tisa? Mga matamad gid kamoya. Amoy na ang rason nga aluyag yung magsimba sa inyo Diyos. Hindi, maluoy. Ipakita sa tigulang nga ini kung sino ang iya agalon. Ikaw, Moses, ikaw ang balasolon. Nga hindi mo lang kami babayan. Bako nila kami tanan patyon. Kinahanglan ta nga magsalig sa Diyos nga may plano sa pagluwas sa aton. Plano? Ako ang iya plano. Kaglantawa kung paano ko ginpaslaw ang tanan. Ginoo, nga ako pa ang imo ginpadala. Moses, dumduma nga ako si Yahweh, ang gamhanan sa tanan nga nagpakita kay Abraham, Isaak kag Jacob. Naghimo ako sang kasugtanan nga ihatag ko sa ila ang duta sang Kanaan. Kag nagpromesa ako nga pagaluwason ko ang Israelinhon sa pagkaulipon. Ginoo, bisan ang mga Israelinhon wala nagapati sa akon. Paano ko papatihon si Paraon? Buwas, bag-o magbutlak ang adlaw. Upod ka sa imo utod nga si Aaron didto sa suba. Hatagi ako sang tubig agud ako kag ang bata ko makainom. O kamo nga duha, ano ang ginahimo niyo diri? Si Yahweh, ang Diyos ng mga Israelinhon, naghambal. Palakta ang akon mga katawhan, agod nga simbahon nila ako sa kamingawan. Kung hindi ka, himuon ko ang tubig sa suba nga mangindugo. Makahaladlok ini. Dugo. Ginoo ko, ang aton majikiro makasarang man maghimo sina. Oo. Masarangan ina sang aton mga magikero. Kamu nga duha, hindi kamo magpinsan nga tungod sa ginhimo nyo nga tanhaga, palakton ko ang mga Israelinhon. Nangindugo ang tubig, kag wala sang bisan isa nga makainom. Pero ang Paraon, di ihapon magsugot nga magbiya ang mga Israelinhon. Kag nagpadala luwat ang Dios sang kalalatan nga mga paka sa bug-os nga Ehipto. Yara sila bisan diin. Nagsulod sila sa mga puluyan sa mga Iptohanon kag nagakamang bisan sa ila mga pagkaon. Ining mga paka kaulugot. Moses, magpagamuyo kamo sa inyo Diyos nga kuhaon ini nga mga paka. Mga muyo ako kay Yahweh, nga kuhaon niya initanan. Pero kinahanglan mo nga buyan ang mga Israelinhon. Kay kun hindi, may ara pa nga mas makahaladlok nga maabot. Nangamuyo si Moses kag nagkalamatay ang mga paka. Pero sa makita ni Paraon nga wala na sa mga paka,
nagpakatig-as siya gihapon kag wala nagpasugot nga buy-an ang mga Israelinhon. Dayon, nagpadala liwat ang Dios insekto kag langaw sa bug-os na Ehipto, luwas sa ginapuy-an sang mga Israelinhon. Daw hindi ako makapati. Wala ko ginpaminsar nga makitaan ang malaut nga Ehiptohanon magaantos sang kaangay sini. Nagpakitluoy si Paraon kay Moses nga pahalinon ini nga mga langaw. Pero kung madula na ini nga mga langaw, patigahon naman niya ang iya tagipusuon. Ang Dios nagpadala sang balatian nga hubag sa bug-os nga Ehipto, kag nagpadala man siya sang makamamatay nga balatian sa ila nga mga kasapatan. Apang si Paraon wala gihapon nagpaidalom sa Ginoo. Gani, inpadalaan luwat sang Dios sang terrible nga unos nga naghalit sa mga tawo, pananom, kasapatan, kag sabisan ano nga iya maagihan. Apang kundiin may nagapuyo nga Israelinhon, wala sang nagtupa nga yelo. Ang Diyos nagsiling, palakta ang akon katawhan. Kung hindi ka, magapadala ako sang silot nga mga apan, nga magatabon sa bug-os nga pungsod, kag kaunon ang jutay nga nabilin nga pagkaon. Ginoo ko, wala mo bala makita ang kahimtangan sang Ehipto? Guba na tanan, nagapakitluy ako, palakta na lang sila. Hindi! Hindi, gid! Gani, ginhimo sang Dios ang iya mga ginpanghambal. Ginhalitan niya ang bug-os nga pungsod sang Ehipto paagi sa mga apan. Kag nag-abot ang tuman kadamo nga ambon sa bug-os nga pungsod. Ang tuman nga kadulom naglawig sang 3 ka adlaw nga wala sang may naghalin sa ilan na hamtangan. Apang sa duog sang mga Israelinhon, may ara sing kasanag. Diin! Diin ka na! Diyos ang adlaw! Nga sugiri ako! Nga ginpabayaan mo kami! Paraon, nga hindi ka magpasugot, nga maghalin kami sa imo pungsod. Subong si Yahweh, naghambal nga buot siya magpadala sang isa ka katapusan nga silot sa imo, kag sa bug-os mo nga katawhan. Karon sa tungang gabi, magalabay siya sa bug-os nga Ehipto, kag ang tanan nga nagkalatawo nga panganay, mapatay. May tuman nga kasubo, nga wala pa matabo halin sang una. Apang sa ila sang mga Israelinhon, wala gid sing mapatay. Subong nga gabi, hilwayon kita ni Yahweh sa pagkaulipon sa walay katubtuban. Ihanda ang inyo pagkabutang sa paglakat, kay ang Dios magahimo kay Paraon nga desperado upod sa tanan nga mga Ehiptohanon sa aton nga pagwa sa sini nga pungsod. Subong gid nga gabi, ang Dios magalibot sa bug-os nga Ehipto, kag ang tanan nga panganay sa kada panimalay makalapatay. Pero sa aton mga kabataan, wala si may mapatay, kung aton lang tumanon ang ginhambal sang Dios. Ang tagsa ka panimalay, magpili sang pinakaali nga karnero, kag patyon ini. Saluro ninyo ang dugo, kag ihamlit ini sa kilid, kag sa ibabaw sang hamba sang inyo mga pirtahan. Kung makita sang Dios ang dugo sang karnero, magalabay lang siya, kag hindi niya pagpatyon ang kamagulangan nga mga lalaki. Ang kada pamilya maglitson sang karnero, kag kaunon ini upod ang mapait nga tanom kag tinapay nga wala sang inog pahabok. Magkaon kamo kung handa na sa paglakat tungod sa sinagid nga gabi.
hilwayon kita sang Dios sa mga Ehiptohanon. Kung magsulod kamo sa duta nga ginsaad sang Dios sa inyo, kada tuig sa sini nga pitsa, sa ulogon ninyo ang fiesta sang paglabay. Dumdumo ninyo nga ang Dios nagdala sa inyo pagwa sa Ehipto, paagi sa iyagahom, kaginhilway kamo sa pagkaulipon. Ang tagsa ka henerasyon, indi gid malipat sang ginhimo sang Dios, kag itudlo ini sa inyo kabataan, tubtob san-o. Sa sina nga gabi, nagkalamatay ang mga subang nga bata nga lalaki sang mga Ehiptohanon. Bisan pa ang subang nga bata ni Paraon. Anak ko! Hindi ako pagbayai! Hindi! Ginoo ko, si Moses yari nagabot, suno sa imo pagpangabay. Maglakat ka mo! Magpalayo ka mo! Ikaw! Kag ang imo mga katawhan, dalaan nyo tanan nga ara sa inyo. Lakat kag simbaha ang inyo Diyos. Pero pangamayui ako nga untaton sa pagsilot niya sa amon. Pagkadason nga aga, ang mga Ehiptohanon nagpakitluoy sa ila nga magdali-dali sa pagbiya sang ila pungsod. Kaginhatagan man nila sila sa malahalon nga mga panapnon kag sang pilak kag bulawan. Sa ulugon, kita malakat na, sa gahom sang Diyos kita nahilway na. Suliton pagsugid sa mga bata kag apo, sa gahom sang Diyos kita nahilway na. Sa ulugon kita malakat na, sa gahom sang Diyos kita nahilway na. Suliton pagsugid sa mga bata kag apo, sa gahom sang Diyos kita nahilway na. Madugay na kita ng inulipon, kag milagro nagabot halin sa langit. Giligara na kita sang manong patay, ang dugo ang nagiwan. Sa ulugon kita malakat na, sa gahom sang Diyos kita nahilway na. Suliton pagsugid sa mga bata kag apo, sa gahom sang Diyos kita nahilway na. Sa ulugon kita malakat na, sa gahom sang Diyos kita nahilway na. Suliton pagsugid sa mga bata kag apo, sa gahom sang Diyos kita nahilway na. Sa ulugon kita malakat na, sa gahom sang Diyos kita nahilway na. Suliton pagsugid sa mga bata kag apo, sa gahom sang Diyos kita nahilway na.